Sa number 4, payout sa mga Electoral Board pati na sang staff nga nag-service ang nagligad nga pinili ay ang insugura na sang COMELEC Bacolod. Sa Bacolod COMELEC office, nag-idas ang linya sa manunudlo nga nag-claim sang honoraria matapos mag-service at inalikdan nga May 12 national kag local elections. Kadaman sa ila, nagserbi bilang katapos ang Electoral Board kag support staff. Ginsiling ni City Election Officer Attorney Revo Sorbito, kapin sa 22 million pesos ang gintalana nga pondo para sa malapit sa 3,000 kakatapos ang Electoral Board kag support staff. Gani ginapaabot nga magabaton sila sa tig 9,000 pesos tubtub 12,000 pesos. Depende sa ilan naging responsibilidad sa adlaw sa piniliay. Nahangpan ni Sorbito nga may pila ka mga hibubunot sa social media na tungod pila sa ila ang naagahan sa pag-turnover sa mga automated counting machines kag election paraphernalia sa canvassing area. Ginpaatag ni Sorbito nga resulta inisang kakulang sang personnel nga nagakatabo kada May election. Iyaging klaro nga wala man nila ginapilit ang mga manunudlo nga magserbe kada may piniliay. Normal lang ganyan ang kumod, that's why ginambago ni sila. Wala kang maging pilit. You voluntarily decided to serve during the elections and we're very thankful for that. But you have to expect, of course, to ganyan tag-election, ang muna perennial problem ta because jutay lang kayo ang resources ng COMELEC. Hindi mo kami pwede ka-hire ibang nga tao to do all these tasks, no? Ay wala tayo budget for that. And then we are not also allowed to do that. So we do what we have, kulang kami.